Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sara naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Benitez administration plano nga magtala na sang 1.5 billion pesos nga pondo para sa tatlo ka mga merkado. Educational assistance nga nabaton sa mga 4Ps ibuhin sa ilang monthly cash grant. Isa patay isa pilason sa pagpangluthang sa bilasyonan. Negros Occidental ginapabasko nga pagpangaman kontra sa monkeypox. Kag sa good vibes anak sang isa ka cook nakahampang softball sa Estados Unidos. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo Florita ang nagbaskog na gid kag naglandfall sa Makunakon, Isabela. Pila ka mga lugar ginpaidalom sa signal number 3. Sa 11 a.m. advisory sa pag-asa, nagahulag ang bagyo sa north-northwestward direction sa kada sigon nga 20 kilometers per hour. Ang bagyo may puwersa sang hangin nga 110 kilometers per hour kag pagmadlos nga nagalabot sa 150 kilometro por ora. Napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 3 ang northern portion sang Ilocos Norte, Apayao, southern portion sang Babuyan Islands, mainland Cagayan, northeastern portions ng Isabela. Tropical cyclone wind signal number 3 o number 2 naman sa nabilin nga bahin sang Babuyan Islands, nabilin nga bahin sang Isabela, Quirino, northern kag eastern portions sang Nueva Vizcaya, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portions sang Benguet, nabilin nga bahin sang Ilocos Norte, Ilocos Sur kag northern portion sang Aurora. Tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes, nabilin nga bahin sang Nueva Vizcaya, nabilin nga bahin sang Benguet, La Union, eastern portion sa Pangasinan, the northeastern portion sang Tarlac, Nueva Ecija kag nabilin nga bahin sang Aurora. Buwas sa aga ginalantaw nga yara na sa Basco, Batanes ang bagyo. Sa number 9, oil price hike ginpatuman makaligad man sang 7 ka semana nga rollback sa presyo sang produkto petrolyo. Matapos ang sinimana nga pagnubo sang presyo sang gatong, nagpatuman na subong adlaw sang oil price hike ang mga oil company sa pungsod. 2 ka piso kag 60 sentimos kada litro ang saka sa krudo subong nga adlaw. Matapos ang 7 ka semana nga rollback, 70 sentimos naman ang ginmahal sa kada litro sang gasolina. Isa sa ginatanaw rason sa pagsaka sa gasolina among pagsaka man sang demand sang fuel sa US. Yara na sa 16.50 ang year-to-date increase sang kada litro sang gasolina, samtang masobra 30 pesos naman ang year-to-date increase sang diesel. Sa number 8, may 5 ka new dengue deaths sa Negros Occidental. Provincial Health Office sa karon ang nagapatigayon sang dengue death review. Sa records ng DOH Region 6 Morbidity Week 32 o kun August 13, 2022, may 5 ka new dengue deaths nga na-record sa Negros Occidental. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang sa Kabilugan, 22 ang dengue-related deaths sa probinsya. Ang dengue death review ginapatigayon sa pagpatod nga dengue gidman ang gintunaan sa dengue death record. Ang suspected dengue death na lakip sa gina-report. May 218 new dengue cases naman sa among semana ang Negros Occidental, pinakamataas sa rehiyon. 3,648 sa Kabilugan ang dengue cases sa probinsya. Sa Western Visayas, nagdangat na sa 10,000 mark ang dengue cases. Nagasunod sa Negros Occidental nga may mataas nga dengue new cases amo ang Iloilo City, 106 cases, kag Iloilo Province, 99 cases. But ang point is, are we now at the epidemic threshold or alert threshold? No. Ang probinsya is very low pa sa may aton nga epidemic and alert threshold. So ito takalambot sila. Is there area of concern? Definitely there is. Kay may harap ta cases mo, no? As compared to last year, taas pa tagyapon.
Sa number 7, ginaduso nga bawal bastos ordinance suportado sa mga konsihala sa Bacolod. Ang Republic Act 11313 o kunang bawal bastos law isa lang sa mga ley nga naghatag proteksyon sa mga kababayenan gani luyag sa mga babayi nga mga konsehal sa syudad nga iniman na mapatuman agod mapaiway ang kaso sang sexual harassment sa mga kababayenan. Pinaagi sa ginaduso nga resolusyon ni Councilor Celia Flor ang pamuno sang Committee on Women, Gender, Family and Child Care ginadumilian ang catcalling o kun pagpanihol kag iban pa nga sarang makatugas ang discomfort sa mga biktima nga kababayenan sa mga pampubliko nga lugar. Ginpahayag ni Flor nga hindi mangin unfair sa mga kalalakinan ang ginaduso nga ordinansa bangod kon basehan ang kaso sang violence against women and children nagagwa nga 90% sa mga nagasupak sang lay mga lalaki. Hindi magnubo sa 1,000 tubtob 5,000 ka pesos nga multa nga may inoras nga community service ang pina para sa magasupak sang ginaduso karon nga ordinansa. Ginalauman sa mga konsehala nga paagiman sa ordinansa mapaiway ang masamig kaso sang victim blaming. This one expands the law wherein in all public spaces like parks, if I feel nga daw threatened ako, if I feel nga daw ginabastos ako, ginadisrespect ako, that's sexual harassment, gender-based violence against me. See? So, amo na siya. So, sa aton nga mga kalalakinan, no? Careful kita. Kay gusto man naton irespeto ang kababayenhan. Kung gusto kita respetuhon man, Knowledge Regulatory Administration ang shortage sa refined sugar nga ginagamit karon sa beverage industry. Base sa ginpagwa nga pahayag ni David Alba, ang acting administrator sang SRA kasunod sang pagpalayagman sang tagdumalahan sang Coca-Cola, Pepsi-Cola kag RC-Cola bahin sa kakulang sang supply sang kalamay. Suno kay Alba, sa karon sila ang naga-consolidate pa sang ilang nga datos agudto tigayon man sila maka-recommend sa nagakaigo nga tikang para sa presidente. Nahibaluan man nila nga yara sa kritikal ang sugar needs sang Coca-Cola. Suno kay Alba, may nagakaigo pa nga supply ang Pepsi kag RC-Cola base sa ilang record. Nagahinyo sang tion si Alba sa industry partners para masolusyonan ang issue. Sinilamang ginkonvena ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Sugar Board. Kabahin sa una nga direktiba ang pagpagwa sang Sugar Order No. 1 bahin sa sugar allocation. Nag-recommend ang Sugar Board nga ang tanan nga kalamay sa sining crop year ang i-classify nga B-sugar o kung domestic sugar. Suno kay Alba, wala sang allocation para sa US quota. Dugang pa niya, ini ang subject sa consultation sa tanan nga industry stakeholders. Ang Sugar Order No. 2 naman, suno kay Alba, ang nag-recommend sang importation sang 150,000 metric tons sang kalamay. Naaprubahan naman ini nga lihok in principle, suno kay Alba, kinahanglan anay sang mechanics para diri matapos man patigayunon ang consultation. Sa number 5, nakapark nga closed van ginkawatan sang wala pa makilalaan nga mga persona. Nabugtawan kahapon sang tagiya sang closed van nga bukas na ang iya sini nga salakyan na nakaparking sa kilid sang highway sa barangay Rafaela Barrera, syudad sang Sagay, kag nakuha na ang mga unod sa sulod. Sandig sa investigasyon sang Sagay PNP, ginguba sa mga sospek ang padlock sang van kag didto na ginpangwa ang mga unod. Lakip sa mga nakuha sa van among instrumental gadget nga nagabalor 45,000 pesos, LED lights, voltage regulator kag iban pa. Ginahibalo pa karon sang PNP kung sinong responsable sa pagpangawat. Sa number 4, isa patay, isa pilason sa pagpangluthang nga nagluntad sa isa kahaya sa syudad sang Escalante. Patay ang 33 anyos nga si Jomar Paulino, samtang piloso naman ang 50 anyos nga si Benji Sabino. Matapos sila ginluthang sa suspect nga ilaman upod nga nagtambong sa haya sa barangay Hapitan sa Escalante.
Ginsaway ni Sabino suno sa pulis ang suspect nga si Eduardo Mahilom bangod sang iya sinidala nga armas. Didto na gintiro ni Mahilom si Sabino kag nasalabat ang iya tupad nga si Paulino. Dead on arrival sa ospital si Paulino, samtang padayo naman nga ginabulong si Sabino. Arestado naman sa karon ang suspect. Sa number 3, Binitas Administration plano nga magtala na sang 1.5 billion pesos nga pondo para sa pagtukod sang 3 ka mga bago nga merkado sa Bacolod. Prioridad ni Mayor Albi Benitez ang mapatahumpa ang Burgos, Libertad kag Central Market sa Bacolod. Gani magluwas sa ginapatuman nga repair kag rehabilitation sang 3 ka mga merkado, ginatuna na sang syudad ang pagtala na sang pondo para sa pagtukod sang 3-story market sa syudad. Suno kay Councilor Celia Flor, chairperson sa Committee on Markets and Slaughterhouse, nga sa ila pagsinapol upod sa alkalde, naduso ang pagtala na sang 1.5 billion pesos nga pondo para sa construction sang 3 ka mga merkado nga posible masugdan antes matapos ang termino ni Benitez. Ginako ni Flor nga hindi malayo nga magasaka man ang renta para sa mga market vendors kung matuma na ang proyekto. Ang mga karon padayon man ang pagpanukot sang syudad sa arrears sang mga manugbaligya sa merkado pati na sa Manukan Country. Isa ka template na siya for all 3 markets, no? Mga tag 500 million per market. Para sa akon ha, actually, which is a reasonable amount. Kaya kung lang taon mo, in GC, that was year 2000 something pa, 430 million. Iniha bagong rates, bagong merkado, 3 floors. Sa number 2, probinsya sa Negros Occidental ang nagapanghanda kontra monkeypox. Sa press conference sa Department of Health, wala man gindeny sa talatapan nga ang 4th case ang gikan sa Iloilo. Suno sa DOH, hindi nila sa karon ma-rule out ang local transmission. As of kung sa August 22 nga press release ng DOH, ginkumpirma sini ang ika-4 nga monkeypox case sa Pilipinas. Padayon ang case investigation kag contact tracing. Suno sa DOH, 14 ka close contact ang na-identify. Ang 4 ka monkeypox case sa pungsod ang unrelated suno sa DOH. Sunod naman kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, plastado ang monitoring sa probinsya. Sa isa ka Zoom meeting kaina sa DOH 6, may updating bahin sa monkeypox kasubong ang pagpatuman sang education campaign sa mga LGU. Sa Webes magasapol face-to-face ang PHO sa mga municipal kag city health officers para liwat nga talakayon ini. Ginahanda ang advisory sa pag-adapt sang memorandum sang DOH angot sa monkeypox. Ginadihon man ang advisory suno kay Tumimbang bahin sa mga tikang nga ipatuman sang LGU kung may monkeypox case. Nagapakig-angot na sa Hospital Operations Department sa pag-identify sang ospital para sa among nga kaso. Remember, may tendency man siya nga you might go into a severe disease, no? Hindi man siya kay tanan, but ang mortality rate pa niya is very low man. But ang point is, we have to prepare likewise. Kaya basi kung may hara nga mga individual who needs hospitalization, we better identify na right away sa aton mga hospitals. Remember, may hospitals na all throughout the province. So it's just a matter of identification with the HOD identifying kung di nila dapat ibutang. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Hindi na pwede mag-apply ang mga katapos ng 4Ps sa educational assistance ng DSWD. Gani kutob sa mga nakabato na sang assistance, igabuhin ini sa ilang monthly cash grant. Yari ang report. Kabahin sa nagdinaguso para makaambit sa educational assistance halin sa DSWD Assistance to Individuals in Crisis Program, mga katapos ang 4Ps nga ginpasugtan matagaan sang ayuda sa una nga payout sa Ayala Mall Capital Central sang Sabado. Pero ginbawi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo ang nauna nga guidelines kag gindumilian na ang mga 4Ps nga mag-apply para sa educational assistance. Suno kay Marlene Porras, pamuno sang DSWD SWAD Satellite Office, ginapabalik karon sa mga 4Ps ang ilan na dawat nga ayuda
Kag ang kutob na gamit na nila nga kwarta, ang igabuhin naman sa ila ginabaton nga monthly cash grant. Ginsiling man ni Porras nga wala na nagtugot ang tagdumalahan sa mall para sa ikaduha kuntani nga payout schedule sa Sabado. Gani plano nila nga maghinyo sang bulig sa provincial government agod magamit ang Panaad Park and Stadium sa madason nga payout schedule. Pero hindi pa nakamon na dagang assurance sa tao kay masugat pa kami. Yes, kung pagamiton kami sa panaan. Tanaw kami kung may mga nagpisa ato, may mga siya para sa aton nga mga validator, sa aton nga mga assessor, sa aton mga fillers. Ang DSWD ang naga-coordinate naman sa local government unit sang Sagay kag Himamaylan City para sa igatalana nga duha ka mga dugang nga satellite payout sites. Iniagod man mapaiway ang pagdugok sa mga aplikante para sa AICS Educational Assistance. Target sang DSWD SWAD Satellite Office nga makapalabot sang ayuda sa 1,800 ka mga benepisyaryo. Sa Good Vibes, anak sang isa ka cook sa sulod sang balay, isa sa 13 ka mga softball players nga naghampang sa Estados Unidos kag nagdaog sa third place. May report si Romeo Subaldo. 9 anyos pa lang si Fräulein Manalo, nagka-interes na siya sa softball. Nagsugod siya sa pag-tryout. Gin-advisean siya ni Coach Josie Sibunga nga magsige lang sa pag-practice. Nagabulig siya sa sulod sang balay sang iya nga coach. Si mama niya, single mother. Manugluto man sa sulod sang balay sang isa ka pamilya. Hindi siya sang elementary pa lang. Elementary pa lang, nag-start na siya. So, dire ko na, ano pa niya siya sa una, hindi pa niya siya first nine, wala pa niya siya na line up ya. So, nagampang kami 2018 provincial meet. So, ginhimo ko niya siya nga daw body-body, nga ginapabuli ko siya matigang, maano. Nagabuli din siya sa balay? Oo, sa balay. Nagambal ko siya nga kung gusto mo maghampang, hindi ka mag-untat, practice na nga practice. Subong 14 na si Fräulein, isa siya sa 13 ka mga softball players sa Ramon Torres National High School nga nagtiglawas sa Asia Pacific sa 2022 Junior League sa Washington, D.C. Siya ang center field sang team. Luyag niya nga mangin professional softball player para mabuligan ng iyang iloy nga makapatindog sila sa kaugalingon nga balay. Baklan nga amon gid nga balay Subong di ka mag-guys karaw? sa pangpang. Pangpoy nang dinadain nyo? Apat ka makamagutod? Oo. Ikaw pila ka? Manghod. Kamanguran? Mga maglang may obra na? Wala pag eskwela. Pila ka mutanan? Apo. Si mama mutanan ka paniwa sa inyo? Ganyang iloy nga si Maricar Trinidad, proud sa iya kay nakatungtong na siya sa Estados Unidos bangod siyang iya nga hilig sa sports. Almost 2 months pala, sir. Tuma sila natula? Almost 2 months sila naglakad by from Manila to America. So, tubong lawing ulit na ubdaray. Doon na idlaw man ta. Siguro, ano man, balo kang bata mo na ka pa Amerika? And, diba, I'm very proud. Kahapon, ginkilala sa lokal nga panguluhan sa bago ang ilang achievement. Gintagaan sila sa 100,000 pesos nga cash incentive. Dako man ang pagpasalamat nila sa Filipino community didto nga amo ang nag-amuma sa ila. Ining unang ation nga nagporma ang Bago City sa ilang kaugalingon nga softball team kag naging mapalaron sila. Subong pa lang, ginahandaan na nila ang mga hinampang sa masunod nga tuig. Barbs ko ng Iloy, sining softball player, no? Nagasaang sa kiniton sa kusina, nagasaang manining bata sa hampang sa softball sa pitch. Kag syempre Nick, congratulations gid sa tanan, hindi lamang sa sining aton nga nabalaan Softball nga players. istorya sa bilog nga team. Kag kabalo ko makarelate kagid kay sports minded. Grabe ning sakripisyo eh. Ulan, init, kag ang practice, hindi basta-basta. Kag amuyad to ang mga balita nga atmon madulong sa inyo subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat insakto kag balanse ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negros X. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Kag antes kita magtakop yari ang official theme song sang Mascara Festival 2022. Maayong hapon. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The
song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. When faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down.